ato national government. Kumusta? Paano ininatigayon, Engineer Oropel, sir? Well, actually, ang aton sini right after sang agaton, sang aton nga typhoon agaton during the Holy Week. Right after sina, the day after nga nagtawhay ang aton nga timpo, nagsugo ko dayon ay made an official memorandum to all sa amon nga maintenance engineer kag sa construction chief to conduct a rapid assessment as to the damage infrastructure along the national road. So ang ginuna gid namon ang aton nga national road kay tungod nga amo ning aton nga mandate. However, gintawag ni Mayor Jesri Palmares during that time kung ano ang mga guba man yang structure kung pwede ma-include. That's why gin-include namon ang Alimono Bridge kag ang Agtambo Bridge. Kag in fact, ginpakagtuan ko ni sa amon planning engineer nga si Edward Oren. So, at that time, nakita naton ang importance sang sini nga bridge. Due to connectivity sa national roads ta kag adjacent nga municipalities nga maka-improve sang economy sa aton probinsya. Yes. So, gin-include naton sa aton rapid assessment kag gin-submit ni namon sa Office of the Civil Defense and at the same time sa Department of Public Works and Highways Bureau of Maintenance. So, hasta lang amo nang amon yun obra kay ang aton obra is to submit report. Yes. Then 3 days after sina, nag-request si Mayor Palmares together with Congressman Purge nga kagtuon gid abi. In fact, ganino, to be honest sini, nag-upod ko to kag gin-evaluate, Yes. which nakita ko ang situation nga importante gid man, especially abi ang aton nga ang Montfort Bridge para sa which connect Dingley to San Enrique. Oo. So, all the way going to Anilao and to Banate, going to the gateway sang Iloilo Capiz East Coast, Iloilo East Coast Capiz Road. So, gintanaw naton ang importance kag ang needs Yes. of the urgency sang damage infrastructure. So, resubmit namon liwat. Oo, pag resubmit, na-submit nito, then with that report namon, nag-request si Governor Toto Defensor to the Secretary para pising sining list of project kung pwede mabuligan kay importante gid. Oo. Abi amo na. Tapos at the same time si Congressman Purge based man sa aton nga report gin-request siya ni especially yung tatlo gid ka project kay tungod sa kay Secretary Bonoan man kay tungod nga importante man nga ma-repair. So with that two communication coming from the two leaders ng province kag congressional district naton sa Fort, siguro na pick up ng ni Secretary Bunuan ang importance ni. So hasta lang da kag gin-inform ko lately nga tagaan, however i-monitor ang implementation kag ma-implement dayon tungod nga importante ang connectivity sa dalan. Oho. Si Mayor Jesre na follow up man? Well, si Mayor Gisri kay tungod nga may close communication siya between sang aton nga chief si Yosek Robert Bernardo, which is the chief of the operation for 8 regional office including Region 6, by personal communication siya kagin hambal gid kung paano kung ano ka importante ang ini. Yes. Tama na. So sa tatlo sa duha ka liter kag ang personal nga tawag ni Mayor Gisri nakabulig kag narilisan ang iniman nga project. Okay. So saan na nimo umpisa ang construction, engineer? Well, actually, Bumbucham, schedule pa ni namon sa procurement activity which is maybe matapos namon ang planning kag ang programming. So after maybe we can post the advertisement of these 3 vital projects, very important projects, by the 2nd week or 1st week of September. Then after that, pag naka-open na kami sa end of September or
kung makaluyan, wala problema, maka-start kita siguro the most third week ng October. Bauti kamay pa matigayon na ni dayon para nga dako pa ni nga bulig sa mga pumuluyo dira, engineer. Actually, kung makagtuan ini nga site, siya dugit ka importante ang ini nga project kaya ang connectivity between municipalities. There you have it, si Second District Engineer Sunny Boy Oropel sa pag-lay down man sang makabig na to do chronology of events kung paano ini na tigayon nga do sa madasig sini iyang kay gayonan gilayon ini nga na punduhan sa aton sini nga mga kabumbo sa liwat ang pundo sina dire amo iya ang masunod, no? Uyatan man naton diri ang order Republic of the Philippines Department of Public Works and Highways Iloilo 2nd District Engineering Office Regional Office 6 Balabag Dumangas August 9 ining memorandum no? Sa aton man sini nga mga kabombo ti ari diri ang memorandum for Manuel M. Buduan, Secretary. Attention, Roberto Bernardo, Undersecretary for Regional Operations in the NCR, Regions 3, 4A, 4B, 5, 6, 7, and 8. Genevieve Quaresma, OIC Finance Service, through Neri D. Bueno, CESO 3, Regional Director. Subject, request for funding for damaged bridges under the Quick Response Fund sa Department of Public Works and Highways. No? Sa aton siningaw ron iya nga mga kabumbo. Project name, Repair Rehabilitation of Dingle Bridge along Poblacion, Dingle, Kamabugan Road, Dingle, Iloilo. Sa aton siningaw mga kabumbo, 60 million pesos. Construction of Agtambo Bridge at Barangay Agtambo, Pasig City, 50 million pesos. Construction of Alimuno Bridge and at Barangay Alimuno, Pasig City, 60 million pesos. Grand total 170 million pesos. Sa aton sinikaron iya nga mga kabombo. Amo ni bilang hambal nilang ang success kuno, no? Success has many father, while failure is an infant. Failure is an infant, no? Ang failure kuno ilo. Sa aton sini nga mga tagpalamati. Ilo blaway isang ginikanan. Ti karon ang importante lamang sina diri banwa natigayo na ining nasambit karon iya nga proyekto. Pero come to think of it, kung sa palapit-lapit lamang iya sa mga national official naton, mas malapit karon ang grupo ni 4th District Congressman Ferginil Biron and then Vice Mayor sang Syudad Sampasi, and now DAR Undersecretary Toto Jesri Palmares, and of course Mayor Steven Palmares. Sa aton sini nga mga kabumbo, kay ini sila nga mga official, amo iya ang may direkta sini nga koneksyon sa mga national official naton, particularmente abi sa kay President Bongbong Marcos. Kag sila man yung nagsuporta sa kandidatura ni President Bongbong Marcos sang nakaligad sining Mayo nga eleksyon. On the other hand, si Governor Arthur Toto Defensor Jr. hindi man lipod sa ibalo sa mga kabumbo naton nga talagsa sa Malaka lang naton iya mabatian nga taas ang tingog sa aton sini iya nga gobernador.
Kag ini ato nasaksihan sang tiyempo nga naga kampanya ini siya sa kay former Vice President Leni Robredo. Kung political leaning ang aton siniiya nga pag-istoryahan or political party-wise, mahambal kita nga ti through the efforts of 4th District Congressman Virginil Biron, DAR Undersecretary Jessry Palmares, and Mayor Stephen Palmares, napadasig kag napunduhan ining nasambitan karon nga mga taytay para nga mapakayo. In the spirit of unity, nagahambal ang aton siniiya nga presidente nga kalimtan tana ang pamulitika kung sino ang mga buruligan dapat nga buligan ta. That is why sang naghikot man yang aton sini nga gobernador, why man sang may nagdisaire sa iya. Natigayon man nga nahikot kag eventually ti napunduhan ining nasambit karon iya nga pagpakayo sang mga nagkalaguba nga taytay. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti do diri kita makambal nga success sa aton sini nga mga kabumbo, may madamo sini iya nga ginikanan. While ang failure is an orphan or ilo sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Ini man bot silingon nga ti kinahanglan gid nga ipabalotas pumuluyo nga mo sini sila ang mga tawo sa likod nga nagpakayo sini kay obligasyon man sina nila. But kung lang tawon imo sa aton sini nga mga kuturan, real talk, kung hindi mo ya mga kapartido ang nagapungko iya sa national office or sa national seat sa aton sini nga mga kabombo, although nga mambal kita nga ti matigayon man na iya nga mapunduhan na. Pero magakinahanglan ini isang malawig pangatsimpo bot silingon nga madugayan pa or madugayan pa. Ti konsin engineer Oropel pagani sa pagpanikasog sang kongresista sa 4th Distrito sa bulig ni Mayor Stephen Palmares, sa bulig ni then Vice Mayor and now DAR Undersecretary Toto Jesre, dugangan pagid sang personal communication niya sa kay Secretary Bernardo, mas napadasig inibanwa nga mapunduhan kag mapakayo, no? Para mapakayo rather ang nasambit sini karon nga guba nga taytay. Kag hindi lamang sinadray nakita man nga mayara sang sense of urgency nga dapat ipakayo sini. Ang nasambit karon niya nga taytay kay nakita diri ang connectivity niya sa aton sini magkuturan sa mga kabanwahanan man sa 4th Distrito. So muni ambal naton balay hindi kita kalipat ngati let us give credit where credit is due. Kung ang pulong pa sa Biblia ti give Caesar what is due to Caesar. Hindi talang siling iya nga pag-akuon nga ato ni kag ako lang sini ang nagpaninguwa man. Pero ti hindi ayhan nga sa mas temprano karon iya nga mga panyimpo dumayara naman sang abagahay. No? Di suganay abaga sa probinsya sang Iloilo. Kay ti kun pulupinsaro naton sa aton sini mga kabumbo kalabanan subong iya nga mga nagdalaog nga mga alkalde do lunsay kun hindi birdihan mga pulahan mo. Ang mga pingkis iya do medyo nagkalalos awgid. Ti hindi ayhan nga ti pamagi man ini para iya nga mapakita man nga sa gyapon ti may puwersa pa ang sitting government karon sa probinsya sa Iloilo, si Governor Toto. Apisar nga may
may or hindi siya kapartido ang presidente. On the other hand naman, ang mga from the beginning nga nagsuporta niya sa kay President BBM hasta subong sa aton sini nga mga kabombo naga-claim lang niya sa nga ilaman sini iyang right nga ma-recognize man ang ila sini nga effort. Hindi man bud silingon nga gusto gila magpakilala kundi base bla kon hambalan sila drang atido ano way gid nagatrabaho mga opisyalis naton de. Yang ilaman lang sini iya nga hindi man sila pagkalimtan sa tion nga matigayon ining nasambit karon iya nga proyekto. Kay kun lang taon tadi ang mga opisyalis sino pa bing mamwersa dira kaga magwadang-wadang nga mamba nga dapat tagan sa nagakigo sining importansya kay ang mga pumuluyo diri namon ang mga apektado kundi siyempre ang alkalde, ang opisyal sa syudad sa Pasig kag kongresista nagikan sa 4th distrito. Pero tikatungdanan man sang gobernador kay basi mamba sa kron nga hindi but silingon nga nagkontrakt kamo dira sa akon kag naperdi na akong kandidato. No? Sa aton sini makabumbo, pabayaan ko na kamo. Pero tiyan mo sina, sa aton sini mga kabumbo, may nga may ideya lang lang aton sini mga koturan, mga kabumbo ta, labi na mga taga 4th distrito, kag taga syudad sa nga Pasig, nga way na nagapabaya inyo sini mga opisyalis. 53 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Check tas mo Bojo Marvilla kay ang barko to sang kukalyong lang hambal ko gani siling ko first time guro ni sa history nga may ara ya sang amphibious sa vessel ang kukalyong kay do masaka siya tani sa Islamo. Sa aton sinima ay galing nagsadsad Jesus Maria Kagosep po. Tingnan mo gani hindi magpate. Nga muning nangin sitwasyon niya sang barko sang kukalyong. Kay sandig man sa pagkaistorya naton sa mga marine bala nga may marine nga kurso, no? Mga seaman sinya kung may destinasyon kamo noy, halin iya sa inyo sini nga pagbiya, padulong sa inyo sini nga destinasyon na plat na iya nga daan. No, magluwas nga nakaplat, na-identify naman dira kung sa diin kamo iya posible nga magbahura. Tili kawan inang nasambit sini karong mga lagyan, kay nabaw na da or ano sistema dira. Sa aton sin makabumbo pero tiyang balibad diri nga na tulugan kuno to. Ang isa sa mga crew. Testa subong ang barko ara nagyapon no basi kon may plano giman siguro nga himuon nga amphibious sa vessel bla. Sa aton sin matagga palamati para nga maka-shortcut na lang no. Biyahe sa dagat. Pagbiyahe sa dagat, para nga hindi na maglawig ang biyahe, hindi na magdugay, kung pila pa kadlaw, pwede sa kataklad sa bukid. No? Kag ma-shortcut na lang. Si Momo Jomar may follow-up report. Jom, sa report, please come in. Na forward na diri sa bahin sa Coast Guard Station headquarters ang investigasyon sa Philippine Coast Guard Iloilo Station tuhoy sa sining natabo nga pagsadsad sa sining MV Pilipinas Cebu nga barko ya sa kukalyong. Matandaan sa aton sining mga kabumbo nga nagagawa diri sa investigation sa Philippine Coast Guard nga ginapahayag na tulugan ang timonel sang sining sambit nga passenger vessel rason nga nagsadsad inidra sa may area sang Igbon Island sa may banwa sang Concepcion Iloilo. Sa interview diri sa Bombo Radio kay Commander Paterno Villarmino, ang station commander sa Philippine Coast Guard Station Iloilo Babutsam nga sa tion nga mapermahan na ini sang Coast Guard headquarters ang ginsubmit nila diri karon nga investigation ipasa pagid ini sa bahin sang Marina. Suno kay Villarmino ang bahin diri sang Marina amo ni ang maka-decide diri karon Bobotsam kung bala i-cancel o kung i-revoke ang license asang mapamatud-an diri karon nga may kapaltahan o kung kakulangan rason nga nagluntad diri karon ang nasambit karon nga aksidente. Pero sa subong as of the latest diri nga pag-secure diri sa Philippine Coast Guard kay time to time gina follow up nila dito sa area kag gina-deployan dito sa mga
akatapo sa Philippine Coast Guard. Kay as of now ato pa ang ining barko sa may area kay nahulat pagidiri ang investigative section sa Marina agod nga mag-conduct diri sa investigation bubutsam kag pag-deployan pagid ni sa underwater inspection lang tawon to kung bala may mga damages tong barko kag datay nga ti kun ma-assess dra kung pwede makabiyahe kung ano da karon ang assessment nga ipagwa man sa Marina sa ila sining investigation dugang pa diri ni Bilarmino. As of now, suspended pa sigahapon ang passenger ship safety certificate. No? Ang ining passenger ship safety certificate bubutsap ka kung hindi pa ini malifts, so hindi pa gihapon biyahe kumbaga. No? Ang ining passenger vessel until nga ti malip ini sa Marina kay gin papanaog ini upisa nga natabo ang ining insidente. Bubutsap sik Commander Paterno Bilarminos ang may interview dari sa Bobo Radio. Po ngayon, bumidyo. May tao po tayo doon na nag-duty po. Isa yung sa environmental position natin ng mga personnel at isa po yung sa Philippine Coast Guard natin yung station. Station nila, meron po tayong personnel doon. So, shifting po yung dutihan nila, palit-palitan po doon sa barko po ng Pocalyong. Oo. Ano po yung sir yung kulang until na malip yung yung doon makuha yung barko diyan? Kailangan po magkaroon ng ng survey po, yung accredited po mismo ng Marina. Okay. Salbor, dapat itap po ng ng shipping company. Sila po magkakandak ng underwater inspection po doon sa barko. Yung pag nakitaan po wala namang problema, saka po i-recommend ang Salbor doon sa Marina para sa lifting po ng passenger safety certificate. Passenger safety certificate, sir, sakto ko? Ship safety certificate, PCC po. Oo. So gin-apply yung PCT passenger certificate. Anong nangyari itong insidente, sir? Yung Marina po, nung nangyari po, nag-issue agad ng suspension ng passenger safety certificate. Yan po yung requirements natin i-allow isang barko para lumayag. So pag suspended po yung lisensya nun, hindi po sila makapaglayag, hindi po ma-clear ng Philippine Coast Guard. Oo. Okay. Sir, na-mention mo early, last interview ko sa iyo, posible na ma-revoke, ma-cancel or ma-disqualified yung yung license ng mga safe mga staff or ang yung timonel. Tama ko, sir? Tama po, sir. Depende po yan sa resulta ng investigasyon ng Marina kasi may separate investigation po yung Marina. Kami yung motor corpio, mayroong investigation. The Marina will conduct on investigation. So, whatever the result ng investigation doon sa mga officers and pro doon sa officially yung nagmaman ng bridge. So, magdidepende po sa Marine kung yung magiging resulta nila. Either to cancel or to suspend yung yung naka-start na sila investigate yung Marina, sir? Second, sir? Naka-start na investigate yung Marina? Ang pagkakalam ko, sir, by Monday meron silang personnel from Central na mag-darating sa Iloilo para mag-conduct po ng investigation. Okay, so ang investigator nanggaling pa sa ibang lugar? Yan yung confirmation at kanila, sir, may investigator sila na galing sa okay. Okay, so separate yung investigation nyo at separate din yung Marina? Tama po, sir. Separate yung investigation ng Coast Guard. Then we will partners po yung Marina sa investigation namin. I see. So ang sa inyo, sir, na-forward nyo na doon sa sa central office, ano yung term doon? Po, sir, na-forward na namin yung result ng investigation namin. Then Joms? Hintayin na natin bubutsam pa kung ano tong resulta ng investigation dugang ng Marina. Baka makakasira ng yan? Mga yung kilid ng isla ba? Baka maguguba kasi hindi pa nakukuha yung barko ng Pocalyong dyan? Ate, laban-laban? Baka may mga malalaing effect yan sa mga sa isla dyan. Dapat ipakuha na yan. Initial information, wala naman daw yung oil spill.
Wala nga no? Oil spill. Akala ko wala namang dapat kabalakan kasi wala namang oil spill. Ang correct term yun, oil spill. Anong babong ginakorek yun ako subong? Anong correct term, Joms? Oil spill? Sabi Kung na para dito tudlo simulado, no? Nasigon mo lang? Oo. Mm. Sabi ko na tudlo na yung teacher mo sa high school. Mm. Why do? Late na kami na do. Fourth year college ako na yung kagintudlo nga mo sina. Advance kay Euro, yung katama ang eskwelahan mo. Hindi man gid sa nag-eskwela, puti mga gadgets lang ngayon, mula na makabulig dira pabutsap. Mga ano? Mga gadgets. Gadgets ba? Ti isang Oo. eskwela, kano nga mga gadgets ang imo nga ginagamit? Siyempre, cellphone kag laptop. Wow, cellphone kag laptop. Oh, paano mo gamiton? Siyempre, pen mo anay. Yan o. I-open mo anay. Oh, tapos? Tapos search ka na kay subong dura na nagakuha information mga estudyante sa social media. Do sa laaw? Nga man. Ti, may nalimtan ka? Ano to? Pag open mo, pandaron mo eh. Paano ka ka-search kung mo ng pandar? Oo. Oh. Di pag open na niya, andar na niya kay open ka ni. Oo. Ay! Oh. Ti, may mga words of wisdom ikaw nga ibilin? Antes na magtakop kay sa Lunes naman ta magkitaay? Ti words of wisdom sa mga estudyante like guro babutsam kay subong damo na estudyante dire nagabalik sa eskwelahan. Oh, sige. Sa mga estudyante, abi. Ano na? Simple lang, study hard. Ano? Study hard. Study hard. Okay. Nga ako mag-study hard daw, anong ganun siya hon? Ti para man na sa ila karaydan. Ari ang advice ti para di sa tanan Oh. na pamatik at same time ti tuon man bumutsang. Oh, perfect. Study hard. Oo. Imo out Ha? kasi may ara ka man bilin. Study smart. Pwede Oh. Pwede? Oo. Sige, Joms ha. Sa mana pabutsam ba? Ang lato tani, ang ila ni karon ni pagwa diri nga latest investigation man Mm. sa Clear, Joms ha? Why problema? Marina. Why? Yes. Nagtika lang ha. Nagtika lang duha ko officer ha. Why? Clear ko no ha. Okay man ha. Do why man gid ha. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo. Salamat gid ha, Bombo Jomar Villa. Galing kino ba yung nagtawag gulpi lang kay Bombo dyan na yun ha. One Joms ha. Goods. Oh, sa aton sini nga mga kabombo. Dapat ning ginakuha na dira ang nagsadsad sini iyang barko kay basi ko anong halit na balang matuga sini sa isla. Sa aton sini iyang mga kabombo kag ti mapatigayo naman ang repair dira eh. Okay, ti kung pabayaan ta sa subong ti way isang kung ano man nga halit nga matuga basi kung magdugay na dira may halit bala nga matuga sa isla eh. Sa aton man sini iyang mga kabombo. Lapaw nagkikita sa latin ang oras naton sa Silmatinyon, 7 minutos na nakaligad sa taknang alas 2. Standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Iban nga mga balita, bantayan sa Iban Sinimanusin Public Affairs Program sang Bombo Radyo Iloilo. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, si Bombo Chama Blanco Hover, gabilin sa imo sa manaynay nga hapon. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio! Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sa COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon.
Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Indi magpinangutang kon indi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag ati. Ang dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinuagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayo nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag indi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modos sa mga kawatan nga kun kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Naeksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kun nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindlo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindlo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Hulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takluban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sa maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sa pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kag ugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos maggamit sang banyo.
Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan na gaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Suno kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Kanami gidya magtulog.
Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kalatuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas Sa inyo tanan mga kabombo, happy weekend! Beautiful Saturday afternoon, pero nagkaguom-guom diri sa syudad sang Iloilo kay na gintay og sang linog ang Antique, and there are those nga diri sa city nga nila nakabatsyag sila. Ako ya wala, din ko yaman. Well, anyway, welcome mga kabombo sa ating nga palatuntunan kahapon lamang program. Kaupo din niyo si Tita Regine, and today being a Saturday, syempre, may pag-interviewon kita through video call. Kag ready na siya. I already saw him earlier. He's in red. Kag mamati kita sa iya nga istorya, no? Nga hindi lang ulango. Sa unang nga tion pa lang bala nga pagwa niya sa kalibutan, he already fought so hard for his life, having a 50-50 chance to live. 6 months lang sang ginpunag sang iya nga iloy, and nagstay sa incubator for 3 months. And he grew up nga almost
alone, kag siya lang ang nagapaeskwela sa iyang kaugalingon. Istoryahon naton sa maid-id later on si Alexis ang niyag-aw. For the meantime, sa aton dirang mga kabombo, sa mga KLP lovers naton, di na ang iban. Aara na. Nagapwesto na, amat-amat na nga nagapwesto. Thank you very much sa inyong oras sa liwat and thank you in advance sa inyong mga istorya. Managtapos na da ang inyong gin-computerize. Pwede na nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung insulat ninyo, basi kung truly yours na lang ko lang. Tapusan na para ka masulod na sa envelope, mapadala na sa kahapon lamang program, DOFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And then, lantawa ang phone book sa mga pictures nyo hindi phone book, ang gallery. Sa inyong cellphone, look for some pictures na pwede nga ma-share or mga photo albums kung ginsulat nyo ang inyong mga stories, look for pictures kag i-share sa inyong padala sa inyong kasaysayan, lucky piece ang mga pictures. So that, mas exciting, mas sadya ang ating pagdulong sa kahanginan sa inyong mga kasaysayan. So let's all get settled. Mga kabombo, again, this is Tita Regine welcoming you sa Saturday edition sa Sininga Palatuntunan Standby sa mga letter senders natin sa Sininga Semana. Yay! Another one of you ang mangin winner for this week. So bantay gid ka mo. Welcome sa KLP. Yari nga ito nga ang bahanon from the Bombo Music Festival from Edgardo Miraflor Jr. and Jasmine Gatuslao. Someday, When I Am King. Good afternoon. Claim it as my birthright, but my cap will be my crown. The broom will be my scepter, and the stool will be my throne. The doves will be the horses with the prince and princess of her own. The shack will be a castle, and a kingdom will call home. We don't need the red carpet in our humble royal ball. We'll be rulers in our slippers, dancing in our wooden floor. In our simple regal banquet, let's forget the silver spoon. Promise I will cook your favorite and we'll dine under the moon. Ooh, please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am king. We don't need a bed of roses, the curtain is our purple robe. My arms will be your mattress, I'm your blanket from the cold. In our rags we'll look majestic as we lord our little world. Our love will be our treasure, more than all the pearls and gold. We have fought so many battles to earn a palace in the sky. You have been my shield, my armor, and you never left my side. Now it's only fair, my lady, that I will give you the life, the one that you deserve, and the one that we're deprived. Ooh,
It's more than just pretend. 'Cause in our hearts don't you and I will reign someday when I am king. Someday when I am king, 28 minutos makalipas ng alas 2 sa hapon. Ari na kita sa pag-interview sa aton nga winner. And I guess it's all set. So gina-welcome naton diri sa aton nga palatuntunan ang aton nga winner, si Alexis ang Miagaw. Hello, good afternoon sa imo, Alexis. Mayong hapon gid. Now we can see you. Very young, guwapo. Pilang aton edad sa bong? 22 years old. Gahimurusgan, kumbaga. 6 months ka pa lang. 6 months, ha? Sa chance ang imong iloy. Sang ginbata niya na ikaw. Very premature. And tama ka, delikado, no? Kay we know, ang iban 7 months, ang iban 8 months, delikado pa gani. How much more kung 6 months nga hindi pa fully developed ang mga organs ng isa ka bata? Kabalo ka kung nga ang nag-untimely labor ang imong nga iloy, what happened? Naistoryahan nila ikaw? Bali, istorya kang mamang ko, Tita Regine. Bali, manug 6 months ata, nakadanlog ang akon nga nanay. Kay, sa uma kami gatay. Bali, that time ka to, nag-uran. Tapos, siguro, saka sa may talamnanan, tigulpi, nakadanlog. Amo to nga, premature ang akin niya pagka-bata ni Regine. Okay, 3 months ikaw ang gin-incubate. Tell us, paano ikaw nakasurvive? Bali, Tita Regine, kimbata ako sa may Dalanon, sa may Molo, sa Molo, Tita Regine. Molo area. Mandurriao. Oo. So, Tita Regine. Bali, among ko nga time, gamay, as in, mga 12 ounce nga Coca-Cola ako ata kagamay, Tita Regine, or maybe tapos smaller pagid. Good. Pagguwa ko, Tita Regine, ang bakang mamang ko naghibi ko no ako, it means possible nga buhi ako, Tita Regine. Oo. Pero kinulbaan sa Tita Regine, syempre nagguwa ako mga wala pa ko sa ospital. Oo. So sa din ka na ginbata sa salakyan? Sa may ambulance pa lang, Tita Regine. Ambulansya. Okay. Kaya mo itong naging kunan kang mamang ko ang driver nga dasigon niya drive. Kaya syempre, layo pang hospital. Kudo ka very prominent ni sang mamang nga gina-refer mo sa imo nga kabuhi. Siya ni ang nagbulig sa inyo. Tell us about her. Sin ang imo real or biological mother, you call her nanay, no? And then, ang mamang, amo ni siya ang imo nga daw second mother nga nagbulig sa imo. Sang pagwa mo pa lang diri sa kalibutan. Tell us about her. Bali si mamang, sa Negros or Cebu, I think sanda kara. Pero di dya, sanda sa Miagaw, nagstay. Bali di dya na nakapamana, manong isda ang anang ginpamana. Tapos, galako sanda kara, Tita Regine, kang isda sa uma. Tapos dito ko nagkilalahay ang akin nga tatay kag nanay kag ang sanda ni mamang kara kay galibod na isda. Kung ano ang ginaribad ng isda, bali ginaybayluhan kang akin nga tatay kang mga turlanon, mga gulay, bisan ano lang dyan para bala daw barter nga tayo. Pero syempre, para kami ito kamong. Oo. So through her gali nga nagkilalahay ang imong mother kag ang imong father? Bali, in what way? Chance na ka nagkilalahay. Bali nagkilalahay sa paglibad lang ng isda, Tita Regine. Si nanay mo nagalibon ng isda? Wala, Tita Regine, sa uma, bali kami kara. Bali si mamang sandaan karang galibad sa uma. Okay. So ano na yan, ng family na ya, may family na, si nanay kag si tatay mo, sang nakilala nila. Ining si mamang mo, nga nagalibod lang sang isda sa ila, kag nagabayluhan na isang veg and then isda, doon mo na.
May family amo na, man ni Tita siya? Ano, Tita Regine? May family man siya? May mga kabataan man Oo, siya? Tita Regine. May ara. Okay. Aha. So right after nga ginbata ikaw, gin-turn over ikaw sa iya or did she offer nga siya lang ang ma-take care sa imo? Anong nangin set up? Bali, Tita Regine, sa nabalaan ko, pag halin ko sa ospital, di dyan ako nagstay kay mamang mo. Bali, tanagin nagsapupos akon. Samtang gamay pa ako, tapos ang akin nga ginikanan, bali si nanay kaya nagstay pa sa hospital. Siyempre ako na una agwa, tapos dito ako nagstay kanda mamang. Tita Regine. Nauna pagwa ikaw sa imo nga Oo. mother, but you said 3 months ikaw nga gin-incubate? Kay may sakit nga daan ang akin nga nanay kato Tita Regine sa heart. So, okay. amo tayo ting nagkuan mata na. Nagtukay mo sa ospital. Alright. So, how long ikaw nga gin-inakop ni mamang mo? Bali, sana gisugid ni mamang kanakan 7 years, Tita Regine. Ako nga Wow. nagstay ka na. Aha. Wala ganun ko kumaan kun dura ako idea Tita Regine nga pagkamay ko. Wala gid ako may natandaan pero natandaan ko lang Tita Regine nga ginpalit niya ako sa amen sa may akin gid nga true nga nanay kag tatay Tita Regine. So, after 7 years, kaginbalik ikaw sa imo nga biological parents. Before that, nakilala mo na sila, nagapamasyar man sila sa imo, inabisitahan ka Manila. Ano ang setup? Bali gakadtos nagta Regine Sabado. Kay syempre ang amon tinda di dya sa Miagaw ang Sabado Tita Regine. Kali amora gadara si tatay ka mga trulanen. Tapos kung maguli ra Tita Regine may dara nga isda, daw mo blar Tita Regine gadara ta na bugas. Aha. So, nakilala mo na sila before ka pa nga ginbalik sa ila. Nga nag-decide ng mamang mo nga ibalik ka na sa imo nga family. Wala mo ko idea Tita Regine nagagin paligda ko sa akin gid niya tuod niya nanay kag tatay. Pero kumusta man ang pagpadako niya sa imo? I think thankful gid ako Tita Regine kay syempre tanagid nagbulig ka na kan siguro kung wala ta na siguro wala naman ako buro sa kalibutan kadya Tita Regine. Siguro amo gid guro ginhatag ang Ginoo. So, di palangga ikaw, sang tuman. Tita Regine. You said wala ni siya yung mga bata, no? May ara Tita Regine. May ara. Bali ikaduwa siya mamana. Bali sa Aha. ikaduwa na Tita Regine, 3 ang iya bata. Kumusta ka mo sa mga kabataan niya? Sa subong Tita Regine, okay, close kami. Ginaturin niya ganyan akong abugto. Alright. So, tell us about your own families. Nandito ka na. Ano ang imo nga naobserbahan sa family mo? Kumusta man ang mother mo, ang father mo? May mga utod ka gali? Oo, Tita Regine. Bali, paghatag ni mamang kasakon sa akong sa ginikanan ko Tita Regine, dito ko nakilala ang aking mga bugto. May bugto gali ako nga 3 pagkabidog. First time mo na balaan? Good. First time ugit. Tapos, dito kami sa Regine, pwede ka badlay ang pangabuhi sa Regine. Kasi syempre, sa uma, wala giti balaan niya kwarta. Syempre, ang obra lang kang tatay ko, mangunguma, magsasaka, tapos ang nanay ko sa sagot talay lang. Tapos, tama ikabuot ang aking nanay, tapos ang tatay ko, supra pagida ang iya batasan. Kasi syempre, sa Regine, para once nga wala katigang or kapanghimas kang pang kaen magulira Tita Regine manghapoy ra pinggan Tita Regine as in kita na. Tapos katulupa ko para Tita Regine kay once nga wala ti sulod ang pinggan hapoy na gid ya. Amura ka stricto nga man niya tatay. Kay syempre aga para nagkakadto pa sa uma Tita Regine. Tapos ang pagi kami katutin din naka-encounter nga pagapoy nakapinggan di makaon na kami sa paya. Tuod? Dito Tita Regine kay syempre once mo kumpuruton mo ang pinggan Tita Regine tihapoy na kita na ang ang kaldero Tita Regine. Tiga kalabuka ang mga pinggan nyo?
O Tita Regine kay siyempre sa tin pato ata ang gingamit. Nay, and you said kaagi ka, ginbitay niya ikaw? Ay, o Tita Regine. Bali, ang totoo na Tita Regine, gusto ko magsunod pala ra mapapanwa. Mm-mm. Gusto ko ma-experience, iwat niya makakuha na. Siyempre, buhay akong wala kapapanwa. Tapos gusto ko na magsunod Tita Regine sa tatay ko. Mm-mm. Pero, amo ka to nga time, wala na ko game pasugtan. Tapos susupra na ko ka agad. Kinsilod niya ako sa ako, gintitay sa may ipidigil Tita Regine. Kaya naugot sa imo, ginbitay niya ikaw. But you said, daw gamay lang nga time, no? Ang inyong pag-updanay sa imong father because napatay siya. Sa anong O rason? Tita Regine. Bali, napatay siya Tita Regine sa sobra kainom. Ah, pala Inom inom. ka alak, tuba, para kakain. Una ka na inom kang tuba, whiskey, na Tita Regine. No? So, pila lang So, iya amo edad tong- sa napatay siya? I think mga more than 50 plus. Mga 54, Tita Regine. Mas may edad siya sa mother niyo? Oo, Tita Regine. Okay. So, saan ka muna lang nga wala nang imo nga father? Paano ang inyong pagpangabuhi? Bali, si nanay, lagi karang pansamon. Tapos, ginbuligan kami kang tiyo namon niya bugto ni tatay. Bali, tanan nguma. Tapos, kung may pangayoon kami ka na, gahatag tana sa pulbi, ang bagas, nagabulig na para ka naman. Single Tapos, siya? Oo, Tita Regine. Mayo, kay ginunungan Bali- niya man ka mo. Oo, Tita Regine. Tanay karang nabulig ka naman. Paano ang imo Tapos, pag-eskwela? Pag-eskwela ako, Tita Regine. I-reviewan ako kasi syempre wala ako balon. Tapos nag-tribal ako rin mga ayo kay nanay Tita Regine kang balon na tapos wala na ako gintuguruan. Tapos siguro sa sobra ko kaugat. Na-try ko nga nakagat ang ang siko ni nanay. Tapos yung anak ko nga to hindi ka mag-amo ka rato. Kasi imol kita. Dapat eskwela ka lang para magtatapos ka. Maski wala ka balon, eskwela lang. Maski wala ka daplay, eskwela lang. Ang Amo mga- na gidra ang Ang mga bugto mo, amo man na, nag-iireskwela man, bisan nga mabudlay. Oo, Tita Regine, himakas masanda para. So, kanang man sang mother mo? Bugto ko, Tita Regine. Ang isa ka naman kabugto, gimbay eskwela ra. Ang babae ko, Tita Regine, gimbay eskwela kang nilang naman. Tapos ang nabiling ko nga bugto, sanda man ka eskwela, kagalingan na Tita Regine. But 16 ka lang, so napatay man ang imo nga iloy. Anong natabo sa iya? Manog 16 ako, Tita Regine. Grade 9 ako, Tita Regine. Bali, may sakit. Though hindi gini ako makabaton, nag-angaradura ka na. Pero syempre, may maintenance na nasa bulong. Ay sakit na Tita Regine sa heart. Pero natingala kami Tita Regine nga gahabok dyan na, gahabok ang kahig na, gahabok ang lawas na. Tapos, trabala nga daw gaabwa ang tubig. Okay. Amora ang experience makang tatay ko man, amo makaligtad. Okay. So, sang wala ng inyo iloy, paano ka mo nga nagpangabuhi? Kiti ka mo na lang? Bali, pagpatay ni nanay, Tita Regine, nagpaanaw ang magurang kong isa sa Manila. Bali, ako na lang isa bilin, Tita Regine. Tapos, nagngayo ako sa tiyo ko nga kung buligan na ako kung para bala nga ipastay na ako sa balay na Tita Regine ako. Namutugin buligan na ako. Bali bisan ano lang nga ubara Tita Regine sa uma, ginaubara ako. Kagi ako pananam. Bali abisan lang ko Tita Regine para lang mananam kun weekdays ang klase Tita Regine kag weekdays man ang tamnanay kang tramnan. Bali pananam ako para ginausulhan ako kato I think mga 100 pesos. Tapos, the next day kara, kung raratam na nay, amora mag-eskwela ako sa Regine. Tapos, kaysa kung rara ko kwarta, kinapanaw ko lang. Alin sa balay pa kato sa eskwelahan. Bali mga more than 3 kilometers karang ginapanaw ko Tita Regine aga hapon. Tapos, kagi mo ko Tita Regine yung balon. Siyempre, wala ko ti pangayuan. Okay, na may haman ako mangayo sa tiyo ko. Siyempre, though hindi mo balara pamilya gid, syempre basi pa lang mahambal nga permi ka lang gapangayo. Hindi ka mo isa lang kabalay? Isa lang Tita Regine. So updanay ka mo?
Siya ang upod Oo. mo. Ang mga kauturan mo, naglalakatanan? Oo, Tita Regine. So, wala man sila gasuporta sa imo? Bali, gasuporta siya, Tita Regine. Pagi lang, Tita Regine, sa pagbakal kang bono. Para balaro sa mga sa paray, Tita Regine. No? Pero di koon niya Sa mabulig pag-eskwela tubro mo? sa mga gamay lang, Tita Regine. Kaya isa lang ko gapangayo. Siyempre, nahiya. Doon na mahiha, makawala ko sa mga magurang ko. Nga Pamilyado magnayo na pananda. sila? Oo, Tita Regine. Nagbalik ka sa imo, mamang? Bali, pag-eskwela ako, senior high school, Tita Regine, dito ako nagstay. Pero syempre, raya ang eskwelahan sa Uma, Tita Regine eh. Kaya nag-transfer ako eskwelahan. So, nami man, kay ginbaton niya ikaw, well-loved ikaw sa higihapon? Okay naman, Tita Regine, kaya ato, maswerte ako, syempre, rarahasan na ni mamang, ang problema, tugo na kang balon, tapli, aga, di siya naman ako kain, libre man ang pagkain, pag ang igma, ginapabalo na naman ko tapli, tapos, pangayo man ko kaisa ka na kung may kwarta, blata na Tita Regine, kung mawadaan ako, di dyan ako kapangayo ka na Tita Regine. So, very comfortable ka gid sa iyan. No? Paano ka naka-eskwela sa college? Bali, Tita Regine, pagtapos ko senior high school, 50-50 ako, Tita Regine, nga kung may eskwela ako college or hindi. Kasi syempre, nahibaluan ko ang college. Tama yung kakasto. Oo. So, Tita Regine. Amo to, bali, nag-try ako enroll sa isat yung Yagaw. Tapos, amo to, thankful ako kay nakapasar ako sa exam, nakapasar ako sa interview. Pag swerte man ako, Tita Regine, kay kinbuligan ako kung amon niya pulong barangay nga maging isa ka SK chairman, Tita Regine. Okay. Baligin pag ginsabay ko ang eskwela kag ang pagserbisyo sa barangay, Tita Regine. So, kung SK chairman ikaw, free tuition ka? Bali, hindi Tita Regine. Bali, 25% Tita Regine ang sa SK chairman. Okay. So, you're living Tapos, alone? Oo, ikaw lang isa, kag may mga nagabulig-bulig sa imo once in a while, aral si mamang mo. You said, nagka-depression ikaw, kag anxiety? Tita Regine, third year college ako, Tita Regine, naka-encounter ako depression. Siyempre, do pandemic, yung Tita Regine mo, do pabadlay, lara kang pangabuhi, do hindi ka kakulag mayad. Siyempre, sa uma ikaw, wala internet. Siyempre, eskwela ikaw, kung eskwela ikaw online, kita ikaw pang, pang signal nga mayad para lang makasulod. Tapos dito ko Tita Regine, daw na-depressed ako Tita Regine, daw wala ako di pangayuan bulig. Wala ako siyempre, living alone Tita Regine, pati ka badlay. Kaya siyempre, once nga may problema ka Tita Regine, ikaw ang masolve. Wala ikaw ti pangayuan nga bulig. Though naisip ko pala Tita Regine nga though puro negative na lang sila yung utok ko. Pero Tita Regine, nag-try gid ako nga pabakuron na gagolingan ko. Kaya siyempre, ang handam ko makatapos sa eskwela, kag siyempre, makakita ko parang mayad. Ba't gin-choose mo nga suluhon ang ini nga problema? Wala mo gin-share sa iba nga mga tao, even sa mga utod mo, or kay mamang mo, or sa tiyo mo? Bali, gahambal ako ng Tita Regine. Kung once pala lang matamari kita ko Tita Regine. Kaya ako try nag-sugit ko sa mamang ko. Amo ako ka dyan. Kaya ako encounter depression. Kaya ako mag-try suicide. Ito dito na Tita Regine. Kumaya lang po gani. Kaya salamat ako sa Tita Regine. Sa nagbuli ka natin nga may isang kamaestro Tita Regine. Ang balya, once nga mag-commit ikaw, para tanong sa kalibutan. Paminsaran mo ang kabuhi isa lang. So, amo to pala Tita Regine, may nagtubro, kasanag sa akin nga, kasing-kasing tagipusuon, nga hindi ko rapagbuhaton. Siyempre, ang kabuhi, mas nami kung ang Ginoo mabuel kanimo, pag hindi ikaw mismo ang makumit. So, siyempre, ang kabuhi isa lang.
Dako ang dapat ipasalamat mo sa maestro nga ato, no? But then may nag-abot sa kabuhi mo nga naghatag sang inspirasyon kag kalipay sa imo ang imo nga girl best friend. Year college ta Regine. Bali sana makara ang ginashiran ko kang problema ko ta Regine. Bali since the first year college of danay kami kara Tita Regine mag-igma, danay kami kara once sa magklase, danay kami, kurano mga ubrahod, danay kami. Daw dito ko na manan nga ay pwede gali dyan maging friend, pwede ko sarigan niya mag-express ng aking karatyagan. Kag amo to Regine na makita na nagmuto kay buligan naman ako exchange. So exchange naman kang aman nga istoryahan ay daw kalingawan na Tita Regine. So wala kayo sa mga set of friends? Daw loner ikaw. So Tita Regine, pagsigod ko kanina first classes Tita Regine. Wala ko may istorya. Siyempre, daw sa experience ko man Tita Regine. Alright. And then sino pagid ang mga supporters nga nag-abot sa imo mga kabuhi? Ginakabig mo sila nga mga supporters? Pang second year college Tita Regine, dito ko man na-encounter ang mga classmates ko nga nagbulig ka natin Tita Regine, especially Tita Regine, ang Lucky Niners nga grupo ko Tita Regine. Ano ni silang Lucky Niners? Pali sari-sari kami ka Tita Regine nga first district, may ara San Joaquin, may ara Miagao, may Kimbal, may Tubungan. What do you do? Siyam kami ka Tita Regine. Once pala Tita Regine may mga projects, may mga parograhan, kami karaop na nga mag-grupo Tita Regine. Bali, sanda ka nag-uling ganakit niya makatapos eskwela Tita Regine. So kanami, you found a group ang daw pamilya na ang pagkabigay nyo sa isa kag isa, kag nagabinuligay gid kamo, mga fellow students mo man ini sila. Paano sila nakahatag suporta sa imo? Bali, nabulig na kanakan Tita Regine, especially Tita Regine sa kung paano ko i-cope up ang anxiety kag ang depression Tita Regine. Kaya amo gid ang isa ka bully nga gintugro ni nanda kanakan. Kaya syempre sanday gahambal nga dapat ilingaw mo ang kagalingan mo, dapat hindi mo pag-feed ang kagalingan mo. Permita negative, dapat always think positive. Daw sanda black Tita Regine ka tugro pang mensahe nga amora obrahon Tita Regine. So lucky ligid Tita Regine nga dako gid na bulig ganda kanapit Tita Regine, especially man Tita Regine sa mga projects, sa mga kung ano-ano nga mga bagay. Tag Tita Regine, gapasalamat kita ko kananda kay especially tanda kara ang akin nga grupo sa thesis Tita Regine. Once nga pala nga syempre ako leader Tita Regine, once pala kara nga may kinahanglan akong ipaw para kananda, get para nanda para pala daw hindi mabudlay kasi syempre nagabuliganay Tita Regine. Alright. And then, during pandemic, you said nga halos adlaw-adlaw ginaatake ikaw sang panic disorder kay nakadamo sa mga challenges bangod sa sining pandemic, ginaigo ikaw like sa imo nga online classes. Paano mo ini na-handle nga ikaw lang isa, wala ikaw sa may ginsugira naman? Bali Tita Regine, daw isa ka adlaw Tita Regine nga ginobra ko puro lang hibi nga hibi. Tapos ang obra ko Tita Regine, pray, tapos nagsulat ako, nag-journal ako Tita Regine. Bali sa ano lang ginasulat ko Tita Regine, kung ano lang matindiman ka utok ko, tapos ginabasa ko liwat Tita Regine, tapos ina-explain ko. Nagaamo dyan sa utok ko. Damo pala dyan, puro lang negative. Ano ayhan obra ko. Damo daw gina panilagan ko pala Tita Regine akin niya kaugalingan. Tapos kinaisip ko amo dyan ako man do amo ra Tita Regine. So naisip ko ay daw hindi mayat. So bali ginobra ko Tita Regine, nagbabakad ako Tita Regine para ko kaya ko dyan kasi syempre ara ang Ginoo nga nagabantay kanaken, nagagayad kanaken amo to do
sa sige-sige ta Regine doon nagtaw kaya ang utok ko pag nagparapit sa Ginoo ta Regine. Kay kung wara ang Ginoo ta Regine, do kaisip ako nga puro lang gid negative. So it's good that you took time to examine yourself, examine your life, and naka-reflect ikaw kag through that sa pag-journal mo kanang kinasang effects ng journaling, no, kay maka-pour out ikaw everything that's inside you, and at the same time kung mabasa mo siya bala, no, days after, weeks after, Bali kanami, ta no? Regine, go para ako para sulat ko para ako poetry, sulat ako para lang sa short stories, para lang bala malingaw ang utok ko tita Regine. That's good, gid. So gin-divert mo ang imo nga attention, ang imo nga self, no, away from the mga negative thoughts. Kag kanami, you go back to God. Kag nangin prayerful ikaw. And then may nag-abot nga espesyal nga tawo sa imo nga kabuhi nga nagpapitik sang imo nga kasing-kasing. Sino ni siya? We will talk about this sa ating pagpanumbalik. Please stay put, stay where you are. Alexis ang miyag-aw, ang ating nga winner, ang ating gina-istorya diri mga kabombo, ang ating nga oras, 6 minutes before 3 o'clock. Magabalikan kay LP pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog. Tapos bago magabot ang tak ng alas 3 sa hapon, kay balikan natin si Alexis. Dininig kita sa very exciting part of his life. Nagka-love life na siya. Sino ini siya ang special person sa iyong mga kabuhi? Tell us about her. Malita Regine, second year college ko yata na nakilala Tita Regine. Bali,
Kipuson, Mm-mm. do na try ko ra ata dito rin nga nasigalaw ang aga dito rin first period yung klase dito rin tapos gin-try ko ta na sa pakon ano oras rin pero manan ko dito rin ang oras kasi syempre ginalantaw ko tapos ang ko ko rin nakaslot ka na sa first period yung klase yung kanya wala pa naura pa man si sir ko Bakuti, dyan na tambay sa sagwa. Bakuti, Tita Regine. Diskarte la, Tita Regine na lao. Diskarte ka mo ha? So, nangin ka mo? Siyempre, Tita Regine, Classmates ka mo? Tita Regine, second year college kasi mitanay kami until mag fourth year, Tita Regine. What do you like about her? Ang Tita Regine, siyempre, pinaranggaan kag mabuot Tita Regine do wala malakaw ko ti makita kanang negative pero planta do tana pagali ang gamotivate nga nakan kanami magamoto ka dya o Tita Regine kay siyempre do dito ko man Tita Regine nga naka-encounter ako sa tita naman kala Tita Regine na nagbuli ka nakan nga always Tita Regine nga think positive Tita Regine. Do ta nakarang nag-guide ka natin Tita Regine since third year to fourth year Tita Regine. Until now Tita Regine ta naging kabuli ka natin. That's good. So how long na ka mo? Mga more manog 2 years na ta Tita Regine. Wow, she's just the perfect person, no? Para sa imo naga-compliment ka mo nga duha. Kumusta ang pag-OJT mo? Bali nag-start kami OJT Tita Regine April ang last na April Tita Regine. Di dyan laman sa Panwa sa isa ka bangko Tita Regine. Bali di dyan ako nag-apply siyempre may nakilala ako Tita Regine sa may Rural Bank of Miagao Tita Regine. So bali of the nine man gali ka mo. Of the nine ano ganing course nyo? Information Technology Tita Regine. Okay. So, obdanay mo kamo sa girlfriend mo sa OJT nyo? Oo. Bali, Pero, 4 kami bari sa true nga Regine gin-absorb ikaw yung isang bangko after sa imo nga OJT? Oo, Tita Regine, may pasulot sa akong Tita Regine. Maligin kuha ako nila para magbulig di sa may bangko Tita Regine. Aha. So, working ka na gidaya subong sa ilara ka na sila nga plantilya? Oo, bali ari ako diri sa buong Tita Regine. Ang girlfriend mo, na-absorban siya? Bali, wala siya Tita Regine. Bali, nag-apply siya sa syudad Tita Regine. I see. So, ano ang mga nanging rewards mo sa pagpa-eskwela mo sa imo kaugalingon kag nagtapos ikaw with flying colors? Cum laude. Congratulations. Bali, thankful gid ako Tita Regine kay God, siyempre na-achieve ko ang hindi ko man na-expect maging isa cum laude kasi siyempre Tita Regine ang pag-eskwela kag pag working student Tita Regine pati kabad la Tita Regine kag kapin pa Tita Regine nga gaysa hanon siyempre tama kabadlay para pala nga may times ka nga mag give up ka rin di siyempre amor ang nagyan mo sa kabuhi pero sa subong daw jamor na ba, kung maka-achieve ka kang isang ka-achievement jamor mabatsagan nga ang success gali pati ka nami sa kabuhi kasi siyempre once mo ma-achieve mo ang mga achievement mo Tita Regine so feeling mo dako reward gid. Reward na gitugro kang Ginoo Tita Regine. Oo, kag nami again, no? It was very difficult, but you did it. And you passed it with flying colors. What do you offer your parents nga wala na sa imo luyoso mo? Yes, Tita Regine. Ano ang gina-offer mo sa ila? Tita Regine, after ko graduation, Tita Regine, nag-adto ako Tita Regine sa cemetery Tita Regine para nga mag-alay kang toga kag isa ka medalya Tita Regine para kanang Tita Regine nga di hamak Tita Regine nga wala ring kinikanan pero nag-strive hard kag
pangita pamaagi para makatapos sa pag-eskwela Tita Regine. Amo gid ang Tita Regine ang bugal ko Tita Regine nga maitugro kananda Tita Regine bisan wala rin sanda Tita Regine kag ma-experience siya mananda biya sa pagkatok to Tita Regine. If I remember it right, do may nag-viral nga isa ka estudyante nga nagkadto sa lulubngan sa iyang ginikanan, nag-offer sa iyang diploma. Was it you? Hindi lang po sure Tita Regine. Okay. Or maybe it was in Manila, no? But anyway, do pare-parehos ka mo sa ginhimo, ang ginalay nyo sa inyong mga nag-pass away na nga mga ginikanan. Ano yung most secret formula for success, Alexis? Yes, Tita Regine? Ano ang secret formula mo for success? Una Tita Regine, bali, butang ko Tita Regine na sa programming. Once nga may positive mindset ka Tita Regine, diyan mo makita ang product. Once nga makuha mo na siya ang product, it means ang result, success. Yes. It means must start it from beginning. Dapat positive mindset, dapat positive product, and positive result Tita Regine. Yes, and before success ko no, there were a lot of failures and a lot of difficulties, but nalampuwasan mo siya. So I salute you, I admire you. Kumusta ang mga kauturan mo? May communication ka mo? Bali Tita Regine, nag-congrats sila after graduation. Nag-through video call sanda. Kay dito pugin celebrate ang akin nga graduation sa akon nga mapang Tita Regine. Balita na karang nag-attend ka na agad. Siya ang nanginupod mo. Okay. Ano ang mga immediate plans mo subong? You are now working, graduate na ikaw. May love life pa ikaw. Balita Regine, tila-tigid niya first goal ko Tita Regine nga makangita kang ubra. Kag kita ubra nga stable Tita Regine, maka savings kay Tita Regine. Alright. So, good luck, Gid. Sa tanan mo nga mga plano, kabay. Na kung whatever it is that you dream for yourself and for your loved ones, matuman mo, Gidina. I truly believe and I strongly believe makaya mo. Because the hardest part, nalampuwasan mo na. Mani-mani na lang na, no? Kung ano pa ang mga challenges nga ma-encounter mo. What do you want to tell our listeners and how would you like to inspire them, Alexis? Mahatag ko lang mensahe sa mga katulad ko na wala rin ginikanan pero naging makas mag-eskwela. Bali, hindi lang ang kahirapan pang maabot mo ang pangarap sa buhay. Dapat determinado, dapat may persevere ka, may pananiwala ka sa Panginoon. Dahil ang mga yan, Tita Regine, yan yung patunay na maiabot mo talaga yung mga pangarap mo sa buhay, Tita Regine. True. And I super agree. Congratulations gid sa imo, Alexis, and I wish you luck sa tanan nga mga endeavors mo. Salamat gid ang imong mga premyo. You can get it on Monday. Just bring an ID. Congratulations and God bless you. And there you have it mga kabombo, ang aton nga winner, si Alexis Sang Miag-Aw. And kung nakaya ni Alexis, makaya man nato ni Nana. Whatever blows ang mag-aabot sa aton nga kabuhi. So sa mga struggling students naton out there, hindi ka mo kadulaan sa paglaom. Kinahanglan mangin mabakod lang gid kag mangin mapisan. Thank you very much at naton ng mga letter senders for this week. Syempre isa sa inyo ang aton na masunod nga mangin kaupod through video call as I would interview you bilang aton nga winner. Next week na ina, Saturday. But before anything else, again, I am inviting everyone. May mga istorya ka mo dira nga mga namigid nga makahatagid inspirasyon, motivation sa aton tanan, kabakod. I-email lang nga mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede isulat and ipadala care of. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. 7 minutos na makalipas ng alas 3 sa hapon. Congratulations sa aton nga winner para sa siningang simana. Mapa-Italy ka ta next week. Ikaw ina, smile, sang Italy. From Iloilo to Italy.
i-request ko si Smile, no, nga guwa siya, and then background yun sa pag-video call natin sa iya ang mga beautiful spots dito sa Italy. Congratulations sa imo Italy, Smile sang Italy. Mag-contact ako sa imo. Ikaw ang aton nga winner. And again, salamat sa tanan naton nga mga letter senders. Balikay kita on Monday. Enjoy our weekend. Salamat sa inyo tanan. Sa gihapon, ininya lagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Enjoy your weekend. Good afternoon and God bless.